sa gihapon. Technical engineer naton Action Oliver Pason, ginabuylugan man sang iya sini nga partner Action Hilre. Okay, muna siyang nagdaog, no? Million daog ni. Thank you. Lagay man sa aton nga transmitter kag sa news center naton si Action John Diaz. Ang aton nga patrol ginaman sang aton veterano na reporter ka anchorman Action Alvin Graba. Hindi lang sa pangharana sumiksikat ang migo ko. Pod man sa iya nga way paglubad nga pagka-playboy, action perte nga ability dun sa Action Radio pa. Ayos lang. Inatamyaw taman ang aton nga mga tagpalamati sang mayong hapon gid dira sa may sur central nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental Cape man sa Northern Negros ay pangimon mga kilala to. Actually ta Negros Occidental dito dalasa naman na tanan di ba? Oh. Cape District kag 6 District mga ka-aksyon. Bulyada ang ini nga palatuntunan para sa aton nga mga tagpalamati. Labi kag labaw sa tanan sa city tanan ka mga kabarangayan, kasityuhan, kapurukan, baybayon nga masyado katinaw sa gihapon. May sapayan nga naagyan ni Udit. Subong naidit na ang tanan nga mga kasagbutan sa palibot, basura sa palibot. Ngagin pangdalasa ni Udit sadto. Mga isa na kabulan, no? Buwas, isa kabulan. Kay pizza 16, subang mo. Balang ko na basta pizza, mga pizza 16. Green team ko na. Yellow team si Action Sign. Ay, perde, oh. Ikadlaw tani ang una nga bulan. Quarterly sang January 22, mga ka-action. Para nga bisan paano naka-recover na. Sandig sa report nga ato nga nabaton, mga 80 to 90% naka-amat-amat na recover ang aton nga mga kauturan sa syudad sa Sipalay. O basin na kakwanan, naplastaran na sa nga mga ila palahuwayan. No? Sang ila mapisan nga Mayor Gina Lizares Montilla nga ginabuylogan man sang pwersa sang ambungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. Wala na ya pula paway, way na tulog-tulog. Pangita na lang nga pangita kinanglanon para nga mapaimuan puluyan ang aton sini nga mga pumuluyo dira sa siyudad sa Sipalay. Munang pinaka-the best nga klase sang public official bla. Hindi katalikod nga may nagahibi nga ginaatubang. Tanan himuon para lang mabuligan. May nas politikaya kay way man panguntra ining mga public officials ta o ining aton nga mayor dira kag vice alcalde sa siyudad sang Sipalay. Pero ang pagtatap banwa 100%. Grabe, sobra pa gani. Ang ila nga pagpulaw bugtaw para lang matagaan kag malambutan sang bulig ang tanan nga nagakinahanglan bulig sa administrasyon sa karon ni Mayor Gina Lizares Montilla kag Mayor o kon Vice Mayor Oscar Nonoy Montilla Jr. sa siyudad sa Sipalay plus sang suporta kag bulig sa provincial government, national government, posible may nakabulig man, no? Sa kinahanglanon sang aton nga mga kauturan dira sa may siyudad sang Sipalay. Lang kung mga tagsubong sini hindi man mapwede mapabayaan mo. Although nga sa pagkadamo sa mga nakalahalitan, pero ang pinakalites nga report nga nakuha ta sa siyudad sa Sipalay, nagakontak kita sa ila pero hindi ta sila makontak magod sang linya siguro, no? Ang
ang communication sa pagkabudlay sa gihapon. Pero may mga area nga pwede sila makontak. Pero ti halimpa kaina nga kinuntakanay ta daw hindi ta makontak pati si Nunoy de la Cruz sa siyudad sa Sipalay. Vice Mayor Oscar Nonay Montilla Jr. Ni balawantang masyado kasako bisan Domingo ini sila. Why untat ang ilas ni nga ginatirada para sa aton nga mga kauturan dai sa siyudad sa Sipalay. Iba sa lahat ni. Amo ni nga mga kinanglanon ta nga mangin opisyal bla masami sa aton sini nga panghimanwa. Kay hindi waya laban sugid laban ang obra sang sagi na pahibalo sa aton nga mga kauturan. Kaya ang informasyon nga nakalabot sa aton 80 to 90% may mga pulupuhawayan ang aton nga mga kauturan bangod man sang suporta kag bulig alin sa administrasyon dira kag sa aton sining provincial government kag iban pa nga mga pribado naton nga mga kauturan nga concern sa syudad sang Sipalay. Ano nga syudad sa Sipalay do hindi pwede mapabayaan gina pangita ini sang pangkabilugan naton nga mga kauturan. Specialmente sa mga OFWs naton nga kon makapauli dire nga taga dire sa Negros Sipalay isa kag numero 1 sa ilas ni nga dughan pinaka-importante para sa ila ang mga lugar nga pwede ka makarelax sa imo sini nga kaugalingon sa pila ka tuig nga baka-baka mo kapangita sang kinanglanon mo sa iban nga pungsod. May mga bagay kag may mga tsimpo nga para i-relax mo man ang imos ni kaugalingon, di ba? So isa ina ang syudad sa Sipalay nga masami ginakadtuan kag naibaluan ta nga kadamo sa mga mapalaron nga mga kauturan ta sa syudad sa Sipalay nga naka-remedyo nakapamana sang mga taga iban nga lugar, no? Nga nag-alayuhan man bangod sa business nga ginhimo nila para da sa syudad sa Sipalay, specialmente ning resort gid, no? Nagani nga kung may mga bagyo, tanan nga preparasyon ginahimo pero bisan magkainan no mga kaaksyon, hindi mo mawasagang ang baskog nga hangin kag baha kung umatake na ang masyado ka bulyum sang tubig halin sa bukid kag hangin nga masyado ka baskog, na? May mga unos sa kabuhi ta. Kung sa mga bugas hindi malikawan minano nga galing imo sa Rosera, may pasi ginaiya. Hindi pwede nga wala pasi. Luwas guro sa ginabaligya da sa mga kwan ko Nanday pinanitan nga pagkaputi sa bugas. Tuhay na vitamina bla nga makuha. Puros na lang sugar. Una kadamo sa iban nga mga utod ta. Naging bisitahan sa mga balatian. Diabetes, midyabetes, ara na sa midya. Ay, perting nga nagkakatabo sa pungsod, no? Inayuhom talang ang level 3 sa Bacolod kag Negros Occidental. Mga kaaksyon, importante sunod kita sa gihapon sa anuman nga mga patakaran kag protokol sang gobyerno para sa ikayong lawas sang pangkabilugan. Amo nang pinaka importante gid, ha? Sa tanan kay isang bulan sang Disyembre nakit-an ta sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod na ginutok gid man na tagaan ligwa nga mag happy-happy ang halos kalabanan diri sa dakbanwa sa Bacolod o din man nga mga syudad kag kabanuhanan sang probinsya sang Negros Occidental. Pero ti pagkatapos nga nagalampuwas kita sa 2021, sumaka ining COVID-19 sa COVID-22 na naman. Ay, terrible. Pila na katuig? Tatlo na. Grabe, no? Wala ka nakapungyapot pang programa ta. Balang mo bulan sang Enero, tanan masako. Kapin pa kung may business ka. May mga tanan-tanan renewal. Makuan ka.
gutok ang imo sa nga paminsaron sa pagdulong sang kung paano mo masulbar, no? Ang mga una nga bulan bisan sa mga advertisement ta mo manay, no? Ti kung sa bahin sang aton nga mga utod nga naga ang ila parangitan-an mga katulad sini ti kabalo naman kamos na ga kuan nga abansi kun kayo isa kabalo ka hindi ka man gani ka ang advertisement na may ara iya nga bayad ka anay para nga ma-advertise muna siya kasimple lang bla, no? Patakaran inayalin pa sang una. So, salamat sa nga aton sini nga programa sa mga nagasuporta kag sa mga utod ta nga may ara sa gyapon nagapakigbahin sa aton sini nga palatuntunan. Kung wala ni sila tiway na siya rin at large. May ngapon lang kay Ma'am Nida Bilyote Olarte, ha? From Kingdom of Bahrain, kay Inday Ginedra. Ang ara nila karon panglawago na ni Action Sunshine. Kay Sir Lister to, Benitez, sa dinto nga lugar kani. Nga pang hatag ya Star Blast program ta, Action Sunshine. May ngapon gid ha. Sa tanan-tanan nga mga viewers ta nga ara na nakadikit sa aton sini nga pagpangalagad karon nga hapon ay buluan ta nga ti ara na kamo. Di kamo magkabalaka. Relax lang kayo, sagot kamo ni Action Sunshine karon dugay-dugay. Diri sa aton nga pagpangalagad. Ayos. Action Sunshine may ngapon. Yes, actually, mayong hapon sa tanan, mayong hapon kay Mrs. Marisa Gamilong, mayong hapon kay Doc Tess, kay daw mula niya permi nga ako madumduman pa. Oh. Siyempre, ang tanan nga nag-upod sa imong program sa mga hapon. Gamagnet ang ginamo sa imo bro. Ano? Waya. Ginamagnet ka sa taga-kapis. Basta sa mga taga Buena Vista, Guimaras, Oo. nagapamati gid sa mga hapon. Kay kung i-greet ko na siya Action Ricky, dugay mapadala na siya mensahe. Kung mapadala gina siya mensahe, yari ko di, gapamati ko di mayong hapon nang sa inyo aduan ni Action Ricky. Amo na nga way ko gid siya ginakalipatan, pero last week nalipatan ko siya. Mayong hapon Hindi kita sa kalipati. mga taga Sipalay, kaina ko pa ni sila Action Ricky ginabantayan. Oo. Pero Wise la. hindi, gid sila, no? Ginabantayan ko kung madugangan. Oo. Kay mga taga Sipalay, gali ga bantay gid sa program mo. Ato nga program. Hapon sa kay Ma'am Marialine Coronel Ngit-Ngit. Ha? O, taga Sipalay. Amo na. Marialine Coronel Ngit-Ngit, taga Sipalay. Ay may ngapon mama. Taga Sipalay May siya. ngapon mama. Watching from ay kay Ari, di siya gali sa Bacolod. May taga si Palay nga rin sa Bacolod, may nagatagan ni sa akong lang isa ka baso lang kopi smile to. No, nga lang yan. Grabe nga mga baso mo. Action Rick, si Ma'am Ali Season daw natalupangdan ko ang iya nga mensahe. Kay silinya good PM watching from Talisay City, Negros Occidental, Okay. no? Wala pagid nakita sila ni Papa sa Sipalay. Correct ina, ma'am, no? Ang report nga nabaton ko sa siyudad sa Sipalay, Action Sunshine, 18 na ang pinakalites nga patay, no? May 4 nga missing sa report nga ato nga nakuha nga muna subong daw ginatutukan pa kay daw ginanod ng ilang nga balay mong ambot ko na muna ka matuod na anod lang puloy-an ara sa susod sa balay. Di why na gina pabayan sang administrasyon didto kay ti nabaluan ta nga tanan gahulag man tanan ginatutukan in Action Sunshine no. So ti basi kun may makasapo gid man na pila ka adlaw ti way ta batunon tan lang siguro kun amo nang nagkalatabo no. Ibagyo inayaw no. Hindi man pwede nga may lang kung makita sa banawa na tani perme. Amo na lang mga nagakatabo sa pagkabudlay no. Testas bungay pa makita gyapon. Yes, amo nang ginhambal niya diri. Wala pagid nakita sila ni Papa sa Sipalay. But pareho to balak siya Ricky sa ginhambal mo. Ma'am Ali, ang importante nga mahibaluan ta nga sige-sige
ang pagbulig sa local governments sang Sipalay nagatingwa sila nga makita, no? Muna kani nga ginatawag ko tayo itulupangod sang kuan bla sa rescuer sa siyudad sa Sipalay si former councilor Bugtae. Yang yang national number diri kapila ko na tawagan hindi na mo matyag Di ko. ba si nagapamati siya? Ambot kun Sir, pwede kami ka-istorya sa imo? kung may ara siya nga monitoring kung makaingagaw di sa aton nga program kung tani, mapamangkot ta siya, no? Kay at ibaluan ko mo mga papisan ini nga mga tao eh. Former councilor ini action sunshine pero kung may ara siya nga the best nga trabaho bala ginhatag siya nga kaya-kaya yagid, no? Ti galing kay ginap pa nga kontak nga ako do medyo may kabudlayan ubasi akon man cellphone mo may kabudlayan bla bulo ka ga bulo bisyo 2022 ang akon nga cellphone na no Kung din pa nag 2022 nagbisyuhan siya. hindi magid sila nagbisyoan bago sang linyada siguro kita mo ginasukmatan ko sang aton nga station manager kay kahapon kita ay kami wala ko election sang Negros Press Club di sa Bacolod. May mga message sila sa ako nga messenger bla. Ang messenger ko hindi ko na mabukad no. Selingkod diri ka lang sa kay Leon nga cellphone. Ang gamay bla. No. Kay pwede ni malambot bisan diin nga pungsod basta may kuan lang may signal lang. Ka kuan lang naka text lang. Paano sa ganing ko basi isla ni bla ko cellphone ko. Selingkod hindi lang dason lang ha. Ngayon naman lang ako maisla. Di ba sino naman ka baluaw? Damo sa monog iles. Gusto mag-iles. Pero galing kay Hindi ka magpasugot. ang kabudlayan lang. Pareho kita yung nga duwa. program no? lao. Ako na pala nga nag-click kita yung nga duwa. Di pareho kita ya. Damo gusto mag-ilis, pero hindi tayo gusto ilisan. Damo gusto maghatag, hindi tayo gusto hatagan. Kay kabudlay na magala ka mga ngalan-ngalan da sa mga kilala mo, mga kontak mo, tanan-tanan ti bago naman bla. Ako nga daan madili lang ko minuto. Mga gutman ako. Kay Toto Jolo Torres gali sa siyudad sa Talisay may hapon kay Inday Kimberly dira na kay Dayan kag kay tol dira na may hapon gid sa siyudad sa nga Talisay. Thank you sang banyaga. Okay. Ang siling ni Ma'am Ali Season, 1 month na buwas. Gani, isa na kabulan. Missing sila, sir. Isa na kabulan. Kabay pa. Kwa lang na ang kwan ang yang nga ngalan kay atagta kay former councilor Bugtae dito. Kung sa ilaman ni Nonoy de la Cruz kag kay Vice Mayor Oscar Nonoy Montilla Jr. na nga tiara naman sa ila kay tanan ginatrabaho nila ni no. Hindi man lang isa ang natutukan pero ginapatiyan ko ya nga hindi ni pagpawayan galing kay ti way ta kabalo kundi ina nakalambot ini Black Sunshine no. Yes, actually. Ti ang ginakonsentrahan subong sang gobyerno ta lokal sa siyudad sa Sipalay nga ang tanan nga naga kinahanglan gid bla no. Kay ina ginapadayon mga ginapangita may nakadesignate dira nga mga tao sa pag-insindi ko nga padayon ang pagpangita sina. Sige lang kay monitor lang kamo dire sa Action Radio sa program ta kag sa iban nga mga public affairs program sa Action Radio. Iti pag may ara na nga impormasyon sa siyudad sa Talisay sa siyudad sa Sipalay makalusot ina dayon diri sa DYEC Action Radio Bacolod. Yes, Action Ricky, may isa pagid kita ka viewers subong si Ma'am Lizelle Lapore. Siling niya mayong hapon sa inyo tanan, shout out lang dira sa mga taga-Mina sa San Jose sang Sipalay. Okay. Nga nagahulat ang tanan kung saan o magkakuryente. God bless you all sa tanan nga taga San Jose, especially sa family Lapore. Mayong hapon, Ma'am Lizelle. Ang parte sa kuryente ano ba ang mga trabaho ina sang Siko dira isa sang kilala ta nga ara sa Siko nga nagpapili sa pagka-board member kung naka-monitor sa kung tani sa aton pwede gid siya maka contact sa aton
kag makapabalo, no? Pero why balaan ko nga why kini ginapabal o ginapabay anila kay ila ini trabaho mo, no? Tanan ni ga hulag pero hindi mo man lama persigirgin nga unahon mo amon no? Kinanglan daw tanan kinala madalasa bla ang pagkayo mapasiga bla tanan, no? Iklaw ay man karon nga isa da ka purok gapangayo gid nga pasigaan ang isa to ka purok hindi to mapasigaan kundi nagdugang pang problema da, no? So, ako niya mag-intindi ko nga ginatrabaho nila ni tanan Action Sunshine. Yes, oo. Ang ginapangita mo, Nga? nag-abot gid. Sino? Nagapadala sang stars Si, O, nagpadala naman 100 stars, si Sir Lester Ray. Sir Lister Ray, mayong hapon Ngayong gid. hapon, sir. Di na nga ako ng camera, di... Aryo, Tuto El Rey? ari di yung kamera mo. Ang ako ng camera. Oo. Why? Hindi ko makita eh. So, hindi mo Hindi kita. ko makita, oo. Padala siya, so mayong hapon gid. May nagpadala to, Kay- 100 stars. kay, Wow. Si Sir Lester Ray. Amo na siyang amo nang ginistorya ko sa ginistoryahan amo ni manager kapon bla, no? Importante nga bisan paano ara sila kag may star ta. May star gid Action kaya. star. Ang isa nga nagpadala sa 100 stars, si Ma'am Nida Bilionte Olarte. Bawara ya puwerte na. Mayong hapon, Ma'am Nids. Mayong hapon You gid, are ah. so sweet. Ka-sweet nila kay Ma'am Nida mo. Oh, grabing support siya na. Lambot na sa bulan. Grabe. May nagpadala sang 200 stars. Dali lang Ha? i-check ta dugay-dugay. Sino na? Dali 200 star Eh, naman? Hindi ko niya gusto. Syempre, ang mga wala tayo ma-acknowledge kagina. Oo. Like si Ma'am Krisa Grace Torres. Okay. Siling niya mayong ngapon sa inyong ka-aksyon watching from Nabulaw, Sipalay. Okay. Oo. Taga si Palay, Gusto may ko ngapon gid. din. Gusto ko gid magbalik sa Sipalay mo. Sige lang mabalik ka gina to. Kaduhan ako actually magbalik. Kawalawan Actually, ko. Oo. Galing kita subong 2022 ay pa man. Actually, plano-plano kita. Basi si Sir Nonoy, gapamantik Sige yung nagapakod-kod ka ano halakaing bitar nila pati sako sila to. No. Si Manang Gloria ba na ag Cerilia Tumpag, si Miss Yvonne Busher. Abi mo si Miss Yvonne, actually taga Germany ni. Germany. Oo, taga Si Sir Germany Lester na din siya. sa ganing lugar sa Si Pungsod. Sir Lester do sa New Zealand ka sir no? New Zealand. Do sa New Zealand si Sir Zealand, Lester. Si Ma'am Sweetie Villote Olarte. Kingdom of Bahrain. Oo, taga Bahrain. Princess. Si Ma'am Yvonne. Si Ma'am Yvonne nagpadala 200 stars. Ma'am Ibon. Yvonne Busher. Sa din siya. Kilala ko ni Sa din siya. Germany. Germany. Imagine. Timayan na. Grabe, Tutual Ray. May mga nagapadala Dire lang siya stars. papadala sa program ta sa Action Radio. Sa imo to padalaman sa pro. Labanon niya gid. Thank you ma'am, thank you gid. Thank you gid ma'am. Istorya. Joke lang na. Thank you gid, thank Si you. Ma'am MJS Candido Heldore. Ari man. Para man siya. Nag-join man sa program. Okay. Oo, salamat, Gid. Kag si, kunami, sige nga, Nida Bilyote Olarte, baw, kilala ka na, Gid. Nets. Tot si Rol Abria, Ma'am. Oh my goodness. Inaway. Sila sila enjoy sila ya. Si Sir Allen Louis Himutea. Alam mo man ni siya Sa kawayan na siya lang. Si Sir Ricky and Ma'am Sunshine, present man kami di, ga-monitor sa Linaon Kawayan. Tamyaw ko lang dira, ang mga taga Bacolod nga pamilya, pamilya Gidlayan, kag pamilya Haranilla. Nga permi naga-monitor sa inyong program. Salamat. Oo, so salamat sa inyo. Ako na ma-prita ka mo, okay na ko. Na? Si Sir Errol, imbang, bala mo. Ano taga Shout out, Ma'am Shine. Miss you. Ba? Nag-blooming ka na, Ged. Ay! naka-water, naka-kuan ka, naka-water, ano ka? Kasi bagay ko natin katikon, yung ko nalipay man ko. Oo Pero salamat. I love you. Wow! I love you. Amo lang ginaya. Pero, importante ara sila, kag happy na tana, bisan magkainano, kay kuan sila, dumdum sila nga may programa kita, mo na nga, bisan no kalayo kaladtuan mo, ingagaw ka kid. Ha?
Nibaluan ko nga may obligasyon ka tagsa ka Domingo. Pero kung pwede malang mahingagaw kag masigulano mo ang pinakamaayo mo nga boss, makahingagaw ka gid. Oo. Nga sa program ta, kay importante kayo nga ara ka. Kaya kung ako de, maakig naman sa sakon Masiling naman lang, why naman it chance yeah. Pero kung ara ka, matagaan ko dako nga tiyempo ang aton nga mga viewers. Kay iban kay mo man sinay pero aton may kwanta may kapyo ta sa program ta kag sa oras ta ha kun din ta dapit tiraon ang balita ang impormasyon para sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga viewers Yes. para nga kun may ara sila ipalinton bla mahibaluan ta para sa taga Sipalay nga ari sa Talisay sige pa problema sang iya nga pamilya at least nabalaan ta no? Yes, so actually. So, pangitaan ta na pagi nga kung paano mapadasig ina kag makita nga aton ipritan lang nga makita ina para mahimos ang gusto bla kung buhi man sila kung di man sila at least malagaran pa no. Kay kabudlay nga madula ang isa ka miyembro sang pamilya, Oo. kaway ka sang may makita. Correct. Ina ba lang gahaw Hindi madula sa paminsaron mo Correct. Na? Amo gina siya Oo. action Ricky. So para mahimos. Kung makita na siya kag okay taning sitwasyon niya the best. Tanan nga stress dula. No? Kaya yung kakapoy hala mag-stress ako hindi ko gwanta. Parehas ta. Amo nang kunari ko sa mikropono iban nga hambal nga duway man ka-stress si Ay ara gid. Action Ricky si Action Sunshine. Ara. Correct. Ako yaga ako ko ara gid. Kung ang kilala ko nga veterano sa radyo sadto sang elementary pa lang ko bla. Nga nakabati ko siya. Kung ara ka sa mikropono do hero ka. Kung wala ka na sa mikropono do kardero ka. Doon. Hindi na. Sige na. No hero ka kung ara ka sa mikropono. Pero kung wala ka sa mikropono, daw. Sabtan nyo Grabe. Dira na siya dahil Grabing matake. kabuhi, tanong. amo na siya. Isipa bala ko na nung kabudlay. Ama ko mo, kung Nasubuan ka, kinanglan mo magkadlaw. ako pasalamat ko sa Sipalay, sa administrasyon dira, nga sige ang ilang birada sang trabaho, kag sa mga viewers naton, plus sa Kingdom of Barin, na thank you nga nakalabot ang ini nga palatuntunan. Amo na nga may tig-ulod ring Action Radio nga diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang balita ng Action Radio. Pilipinas, bilog nga kalibutan. Ti aton simple ma lang. Bisan sa mga damit di kinahanglan simplihon ta lang kay pangabuhi subong masyado kabudlay. Yes, Akon color sa mga bayo, imo damo ka color. Akon kita mo color yellow red lang kisa white, blue para pang negosyasyon. Damo ko kolor. Pero isa lang yung kolor ko. Blue lang gid siya. Blue. Why niya sa iba? Kabalo kang blue. Kung pa man kuton mo kuya, sorry. Kabalo ka. Damo ko kolor, oo. Kabalo ko. Pero blue lang gid siya. Balo ka kung gasuksok ka blue nga bayo. Ano big boat silingon sina? Sign of water na pero the best ina sa mga negosasyon. Ang blue. Tagay kami tip. Amo na si gani. The best sa negosasyon. Kung may mga problema bla. Pwede mo na gamiton nga pang negosyo kay. Kuan na siya mo blue gani. Na? Do ka peaceful abi. Oo. Kung ikaw tao nga simple, hindi ka gusto sang gamo. Gusto mo permi ipaubaya mo na lang. Pag may problema, sige na lang. Amo na lang ni kay para tawhay. Kay Di bali ikaw masakripisyo. kaya mga Basta tawhay. Kaya mga yellow dala naman na tanan, white dala naman na tanan. Green, red amo nang ginatirada ko. Kay kuan na siya. Amo man lang akong Kay ginagawa. subong ngayon nga anak nag-green ka. Pizza di si size subong. Kaya. Tanda mo na basta mga pizza nga mga amuna, Mag-green ka. dira kuns na. Saan ko masuksok blue? Ha? Saan ko masuksok blue? Uy ko kabasa sang imos ni nga birthday kwan. Imo nga kusudyak sign. Pero ako nalin sa una, amo man na kita nyo bisan sa FB makita nyo si Ricky at large.
talagsalan ng iban nga mga kolor sang bayo. Although nga tanan nga kolor mayo ina. Yes. Way mo sang hindi mayo. Ningi depende ina sa mga pizza kung kaysa na ginagamit. Kaya kung bumala ng akon green, red, gray kung kaysa, white, depende namang sa adlaw lang kaysa. Sa ako na ya. Yes. Sa inyo ya, okay lang na eh. Mga babae, bisan na the best na mga blue, okay mo lang na. Kaya ang green kag ang red, ginapangibabaw ko grade kay amo ni siyang pang-attract. Swerte. Sige na. Hindi niya matapos nga programa kung hindi ko ni mahatag nga balita. Okay. Ano na kita sumumpit sa Diyes Isais? Domingo, Lunes, Martes. Ari na naman sa mga drivers nga nagapamati, basig maglabot sobra 2 ka pesos. Ang isa ka na naman sang my goodness Amo na ni nga pero isa-isahon ko na lang Galibel 3 na tama sang COVID-22 nga ini, COVID-19 at COVID-22 arak yapon mapasaka naman kamo. Ang gasolina Dominos gawa 85 kada litro. Saka big time rollback sa diesel amo ning masakit-sakit. 1.70 tubtong 1.80 kada litro ang isa ka. Ingagaw kag karon. Kap. Ingagaw. Ubus ni nga to nga pansin sa kerosene sobra pagid 2 ka pesos. 2.10 tubtong 2.20 kada litro ang saka. Uling lang tas ni. Kay ang uling mahal man. Oo. Actually. Grabe ka. Ang isa kagamay nga sako 300 man. Hindi ka lang mabukal tinggo sa ako kay labanda dugmok. Way ta kabalo. Kinalang inang na kuha na bla na nakuha nila na ano na individual na nila bla Galikiti ko sa uling actually gagamit sila kerosene no, bubuan no. Tapos amo pag sindi sang uling. Damo paamak. Di ba ta kabalo? Mga style sang paamak dagit na kabalo ka. Galikiti ko na ari kadiyan sa syudad din ta makuha paamak di. Way labot atrasado. Siya do katrasado. Ambot Kay may kung ara. giningagaw mong chimpo mo, mas manami igyapon nga may ara ka nga gasol. No? Iway ta kabalo kung may nagagamit pa sang kuan sa kerosene sa mga nabukid nga bahin sang Negros Occidental. Kadamo kay gagamit na mitsa, way man tuya kuryente. Di mano na lang kita sindi. Na? Puro na lang saka na saka. Pati COVID gisaka. Oo, 37,000 na naman sobra. Actually, ang ang kaso. Bagong kaso. Gaubo ko pero hindi na COVID. My goodness, Mag-ubo ko sila ng doktora ko bla kuangan lang limugan lang langgaw kag asin. Grabe no, ang kaso halin sang nag-umpisa ang pandemya, ang kabilugan nga nakaangkon sang COVID-19 sa Pilipinas mga sobra na 3 milyones. Mga 3.2 million na. Grabe ba? Ti iba nagkalamatay, ang iba naka-recover. Pero ti amo naman ni subungo, gadamo ang kaso na naman. Ti pila subong nga adlaw 37,154 ang idugang na naman. Di kun mag-adlaw-adlaw, amo ni Action Ricky, masaka. Subong ang may COVID subong sa Pilipinas, 287,856. Way pa niya nag-ayo. Active. Way pa niya nag-ayo. Active na? Active cases. Magsiling kita active cases, way pa niya naka-recover. Grabe no. Positive pa sila gihapon. Galing kiti amo lang ning pasalamatan ta, hindi manggid sila nga damo-damo ang nagakalamatay everyday. Lain niya sang una. Subong do mga 50. Kay may bakuna mo. Yes, Bakuna dako nga bulig Kay Ako niya, makasulod man virus pero hindi tama. yes, oo. Pero kung may ka bakuna, atake gini nga atake virus. No? Ti galuya ang immune system mo, pugday ka. Ako niya nung ang pagpati ko, kundi bisan may bakuna ka,
pwede ka gihapon magka-COVID. Correct, ina. Pwede ka mag-positive. Kaya wala Nga nagdamo wala iya ang garantiya nga hindi ka malaknan, Nga nagdamo ang kaso. Sang Disyembre hasta Enero, ang tao nagpinagustugwa. Correct. Kay Kita taman. ang iban, probably, nagapaminsar sila, nga safe na sila, kay may bakuna sila. Without realizing, nga bisan bakunado ka, pwede ka gyapon magka-COVID. Now, kung wala ka to abi karon niya, kung nakaistorya ka abi or nakapalapit ka sa isa ka tawo nga wala mabakunahan. Why man nagsiling ang mga eksperto nga hindi mo sila pwede latnan kay bakunado ka, makalaton ka gihapon sa iya. Correct. Amo na gani nga gusto sang gobyerno, tanan-tanan mabakunahan. Kung mabakunahan ang tanan, makumpleto hasta sa boosters, basi balik sa normal ini. Hindi man siya totally guro balik sa normal, pero balik agad sa obra mo. Kay bakod na immune system mo Halong gyapon munang pinaka-importante. Tanan nga bagay halalungan sa subong nga tiyempo bangod sang sari-sari nga naga-atake sa aton. Balatian man kag gutom. Hindi mo na maintindihan, no? Kinanglan ara gyapon ang mga protocol bisan paano galing kay kita ta bisan sa mga salakyan way na kwan ano na sang naligad kundi may ara gid nga kwan daw nahawla ang pasahero subong way na sang Disyembre kita ko gadinis uganay na ang pasahero, no? Di sa una may mga plastic pa nangasagang tanan ginahimo may putos palawas mo halos kumpleto. Kapsan kilala mo daw hindi ka mo magbinugnuhanay. Kiti galikaw mo. No, subong way na pero subong nag level 3 naman kita bilog nga Bacolod kag Negros. Pag insindi ko iban sini makuha naman. Mabatyag naman kiti kun bago ka lang recover kung tanis ang imong nga business. Mabalik ka naman sa kwan why naman sa may halamag kaon da kun ano no do ka budlay ka lang ayo sa sitwasyon action sunshine Yes, oo. kadamo gid sang aga ka problema basta mga amos niya no why tamay mo sundon ta lang kay amo ning gusto sang gobyerno ta nga kinanglan malikawan ta ang ining COVID nga ini nga daw ay gabiya sa aton. Ahay. Si Ma'am Ali Season ga hilibion gid kay siling niya nagingagaw man ko gani bakal CP padala ko sa stepmother ko pero wala pa man gali signal didto. No. Base sa ibang porsyon may mga signal man no sa sipalay na. Yes, oo. Si Ma'am Ali Season atong si papa niya nga wa pagid makita. Sige lang kay base pagkatapos ng programa ko may kontakon mga tao da sa Rico kung sinong pwede nila maka-attender sa may San Jose da Dampi na. Pero nabaluan ta nga may damo sila sa mga gina-priority man pero ako yaga pati nga mapasiga na tanan basta okay lang ang ilang kwan. Operasyon na, no? Si Sir Lester siling niya happy gid ko bala kada monitor ko sa inyo Action Ricky and Action Sunshine. Sir Lester, Thank you, sir. nagpadala Kami sa happy gid 100 kami kay stars. gapadala ka gid star. Verte ka happy. Si Ma'am Grace Torrecha de la Cruz, Ariman. And taga Binalbagan gali si Ma'am Grace. So okay. mayong hapon. Si Inday Rona Rihida Traba. Iniya gapamati giniya sa Action Radio. Ang lagsana sa tanan kay gusto ko sila tanan matatapan mo no? Hindi iban di kay ngagaw sige lang kay ngagaw tagi kamo kay Action Sunshine. Salamat ha. Salamat gid Sir Lester, si Ma'am Grace Kutcher nga nagpadala man sang 100 stars. Si Ma'am Bilyote no. Nagpadala man siya no. Si Ma'am Sweetie Bilyote Olarte ari man gihapon. So salamat gid May star man sa si inyong support. Si Ma'am Sweetie. Hindi Gasupot pag ka oras. sure. Kasi may isa kaina sa ilang nga nagpadala man sang 100 stars. Bisan paano, siguro Akon salamat din ko kag nalipay God bless sila. gid sa tanan nga mga viewers naton na nga ara ka mo. May star man kag wala okay ko yapon ha. Pero kung may ara sila ni Action Eric yadi pa man. Saya na ya.
Hindi. Gapadala sila, Ah. it's because nalipay Oh, sila. lipay Ano sila. man na iya sa ilaman? Oh, lipay man tae. Ano man na iya sa ilaman? Oh. Pero amo na iyati. Kabalo ka kaiwat sang star ay. Damo ko may na lantaw-lantaw black sunshine. Do ka budlay nga mga kung sa politiko lang kung sa kandidato lang do kapos lang yung mga ambal nga kuwaon lang bituon to para yatag simo. Araya, ara na ya. Way pangako mo. Doon na. Di ba? Way pangako. Tanan nga Hatag kandidato dayon. kay munog way tanan malambutan sila gani pero ginuuna ko ang mga viewers ta bala na. Na kay damo nga kandidato nga tanan na lang pati kuan do kwaon nila pasalig sa tao. Pero matod na hindi way gani katumanan hindi kini mahimo sang kandidato. May magdaog pa siya, hindi na mahimo nga tarang bituon. Kuhaon yung datag si imo. Layo na yung kastige. Ariya si Sir Lester, si Ma'am Da, nga nagpadala. Si Ma'am Yvonne. Ma'am Ibon. Si Ma'am Villote. Kay Ma'am Ibon, pila to 200. No, 100 stars. Dasig na kumalipas. ina iya, why na iya naghambal gani mo. Namati lang sila sa program ta. Nataga-antas ta si Action Ranger Jackson Ricky. Di ko di kada bukan mo sa cellphone mo, star na. Di ba? Si Sir Dennis, may ara gali Action Radyo fans club. Ara. Action Why Radyo mo na nga Bacolod dula? fans club. Mabuhay kayo. Sir Dennis Richard Tibor Roma. Oh. Salamat Sir Allen. Sa Roma Sir siya. Lester ihum. Hindi ang iyang apelyido. Sir Lester, thank you gid kay Ma'am Nida. Sa pamilya ni Thank Ma'am you, Nida Bilyuti Ularte, diri sa Bacolod kag Negros, Talisay, na mayong hapon gid sa inyo tanan. Ang banwa sang hinigaran, hindi ko na kuan gid ma-discussan. Pero naibaluan ko nga may pila ka mga bagay dira nga bisan paano si Ma'am Mitchell dira Peralta nga makasumpong sang mayor da iyaya panagtag man lang siya panagtag mga bugas da kung ano mabulig yan sa suportado man siya sang mga opisyal ta nga mga ari sa probinsya. So, why man siya kasabat kung ano, why man, ibang galing kay do ginapawag nila ko galingon, muna nga medyo may mga kabudlayan sila. May ganyan na kung may mga protection ko da, may lagaw-lagaw ko may gasunod nga kung sinyo da, may protection na. Hindi, layo, panastige Hindi bla. So, ang balanta na dason, diri sa aton nga program, ang akong na lang ang mga viewers ta matagaan ta tulpangod gid kag matatapan ta diri sa atong program. May ara pa, may nabilin ka pa? Salamat gid sa tanan kay Sir Franklin Tilogyo. Salamat gid sa inyo tanan sa pag-upod sa amon diri sa programa ni Action Ricky at Large Arsaga. Next Sunday na naman. Thank you Doc Tess. Thank you Manang Marisa Gamilong. Salamat sa tanan-tanan nga nagapamati sa Capi, sa Iloilo, dira sa May Gimaras. Salamat gid Action Ricky. God bless. Sa pamilya Noble, mayong hapon gid kay Sir Rex Noble, kag sa kay Kapitana Bingbing Noble dira, kay Toto GR no, Noble kag kay may kagawad may no, Godzilla ni Action Eric dira sa may barangay Pahanukoy. Sa ngalan sa amon nga station manager Action no na Magbanwa, pasalamat gigig ko nga bisan paano ari kita sa gyapon sa sining program. Kag sa aton nga mga katropa kahapon sa Negros Press Club, kita ay kami to nagpulupangapi. Bakanday Action Art, Action Rex Kantong, Program Director sa Action Radio, Action Alvin, Action Eric Magbanwa, kag tanan-tanan halos sa norte kag sur nga mga correspondents naton nga wala kapangapi. Kay hindi man sila kasaho sang kape. Lain ang kape nila yay, na? Kay pagiwat sang eleksyon kahapon sa Negros Press Club, si Action Aiden gani nagpapili ini pero kinapos-kapos lang gamay nga punto, no? Ang nagdaog si
Boy Syukon na dason kat sa outgoing president kali sang Negros Press Club kay Sir Ives. Salamat gid Malo kami ara pa kuya sang pang Disyembre yang nabilin ya wala kontak no wala nilang kontak sa Ricky Atlas na. Kay totoo side na sa Negros Press Club na alias Miguel Rodriguez. Salamat kid. Perte siya. So salamat sa inyo tanana. Way nako tsimpo, balik kami sa sunod nga Domingo. Sa sini nga program ang wala naton matagaan kay gito lapangod balikan ta na sa sunod kay sige pa man ang aton nga programa sa sining tuig 2022 kabay pa na salamat kid pag kami ni Action Science and Action center naton action John Diaz kay atong nga technical engineer action Oliver Pason kay Toto Ilri ang atong nga focus diri atong nga security force kay Toto Edmonds thank you gid sang copy mo na namang sa aton sining patrol sa gihapon tanan nga mga viewers naton salamat gid sa inyo God bless sa inyo tanan sa aton nga mga tagpalamati diri sa DYAC Action Radio Bacolod ining inyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at large support kay Action Science and Action sa Bacolod Action Radio. Si Mommy at si Washing Machine believe sa pride.